bilang vice-gobernador gapon sa probinsya sang Negros Occidental, no? So nanong aton nga hambalan dire, oy, mayong balita ini mga ka-aksyon, no? By the way, inyo lagad dire aksyon Boy Duran, no? Pangalagad kita sa inyo tubtak na alas 12 sa aton sining Vice Gov in action, no? Anong hambalanta dire mga ka-aksyon, oy, sa mga motorista naton, hindi lang motorista kundi sa aton mismo nga mga pumuluyo. Kundi hinampak kita sang sakaay sa presyo sang produkto sa petrolyo. Man unsi ya kasunod-sunod nga semana mo. Siguro ang saka kung totalo nimo sa sining sunod-sunod dalin sang Enero nga pagsaka unsi ya ka semana kasunod-sunod. Malambot guro mga 30 pesos ang saka sa kada litro sa produkto sa petrolyo ay no. Perte nga pagsaka. Ang masadya pa ni subong kay ang first time na sa akon yang eksperyensya halin sa una sang natubuan ako buot hasta nga siyempre may ginapatugungan man kita kasalakyan. This is the first time sa history historya nga ang gasolina akon ang crudo, ang diesel mas mahal sang sa gasolina. Anong rason sinaman nga nagmahal ang diesel sa gasolina kay first time ini nga natabo mo man sa naligan nga semana ang saka sang diesel sobra 13 pesos mo. Ang saka sang gasolina guro mga 6 to 7 pesos lang. Mas taas ang presyo subong sang gasolina akon sang diesel sang sa gasolina. No? Why ko hindi ko kay ko nano ang pricing sina Nano sa kuan na sa law of supply and demand. Kaya kung tanaw naton, kadamuan sa aton nga mga salakyan nagagamit sang diesel bilang gatong. Amo na, law of on supply and demand, law of supply and demand, nga damo ang nagakinanglan, pamahalan, amo na isa ka bagay nga libog aton ulubat. May ray of hope balas lang naton daw mayong balita, kaining sunod nga semana, Martes probably, may ara nga rollback, no? Kalabanan sang reaksyon naton rollback sila psitas 30 sentimos, 50 sentimos. Ini rollback ni dako man nga rollback sa masunod nga semana. Mga gadlagan man tag 12 pesos man ang rollbacks ni. So more or less bisan hindi pa na siya po nakakaigo kaya dawgin bawi lang to abi atong big time nga saka sa presyo nga ginpatuman sa naligad. But at least makuan kita bla lululugpayan jutay bla hamak buya din kakita imo sa kaay tag 12 pesos nga saka sus maresip daw hindi magwanta no. So nasun semana amo nang isa sang maayo dira nga balita nga may ara rollback ngay patuman kag dako man big time man nga rollback to the tune of mga 12 pesos man sa diesel kag mga 5 pesos guro 6 pesos sa gasolina. By that mabalik naman ni ang sitwasyon guro nga mas mataas ang presyo sa gasolina sa diesel. But kung tanaw naton ang ginsaka saling 10 gid perte nakadako matamat lang kapag saka may pesos, may 1.50, may 3 pesos, may 2 ka pesos no. Kung tingbo nimo dako gyapon ang ginsaka halin sa sulod niya sang 11 ka semana no. So kabay pa nganing rollback ni kay ang ginarason dire ang nagakatabo sa Ukraine kag Russia nga giyera. Kay diri ko gali nabalaan mga ka-aksyon nga ang Russia gali is the number 1 exporter sang petroleum products. Abi ko Saudi Arabia, Russia gali. So kung may ara kinagamo sa Russia or may ara kinagamo nga involved ang Russia, dako gali ang epekto sa presyo sang langis. That is why amo ning nagakatabo sa aton nga presyo sang langis bangod sang gamo sa tunga sang Russia kag Ukraine. Dako amo ni isa sa pinakadako gali iyang exporter sang
petroleum products ang Russia gali mga kaksyon. All the while we were thinking ang pinakadako is ang Saudi Arabia. Russia gali ang pinakadako. That is why ang apektado gid ang aton sininga produkto sa petrolyo kung may ara nga mga hindi amo nga nagakatabo sa pungsod Russia like in this instance ang away sang Russia kag Ukraine. Ang away sang Russia sang Ukraine may mga sanctions sige patuman sa Russia mo, di ba? May mga negosyo nga naguluwa sa Russia. May mga negosyo nga hindi maway nagsigi sa operation sa Russia. Ting Russia nagpugong man sa ilang petrolyo, apektado ang bilog nga kalibutan. Including kita dre sa Pilipinas. Pero ang question dra mo anong ginahimo sang gobyerno para sa pagpahaganagan sang impact, sang epekto, sang sining wala untat nga sinakay sa presyo sang produkto sang petrolyo, anong ginahimo sang gobyerno? May mga ginaduso sa naligad mga kaksyon, ngayon excise tax bala nga ginapatong naton sa produkto sang petrolyo. Buwis ni siya, no? Excise tax. I-wave lang na isang gobyerno. Hindi anay pagipatuman ang excise tax sa petroleum products. Mapanubo ina sang presyo naton sang gasolina kag crudo. More or less mga 10 pesos, ti kadako na nangabuling, magnubo mga 10 pesos, kung wala sang excise tax. Amo na ang ginaduso sang kalabanan. Ang problema, hindi magsugot ang mga economic managers ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang economic managers hindi mapasugot. Hindi pwede. Tamo pa mga proyekto tanga gastuhan. Especially ang build ni Duterte. Build mo na nga. Sige tayo, build. Tapos ang tao, ho, kapinitinsya sang mataas nga presyo sa produkto sa petrolyo, which in effect, nagapasaka man sang presyo sang iban nga balaklon. Basic commodities. Gapasaka man sang presyo. Mga tinapa, noodles, bugas, mga basic needs ng tao, nagasaka man. Tungkol dyan, nagsaka ang presyo sang produkto sa petrolyo. Plite, especially. Luoy kita sa aton nga mga drivers, no? So, ang rason niya sang economic managers ni Presidente Duterte, nga damo, kinanglanon, ini nga tax, kay damo sang gastuhan ng gobyerno sa build nga programa, patindog sa mga taytay patindog para hubras ang dalan, kung ano pa natin nga build na. Pero without taking into consideration, nga nagaantos na bumuluyo sang taas nga presyo sang langis, which in effect, nagataas ang presyo sang iban nga mga balaklon. Way mangkasaka ang sweldo. Abi nyo na ang solusyon sa gobyerno. Do ka joke bala? Ang solusyon nila? Para sa ako nyo, joke niya mo. Mahatag sila sang subsidy, financial assistance sa pumuluyo. Abi nyo pila? Mahatag sila 200 pesos sa isa ka pamilya kada bulan. Kundo ka joke man nga klase sang solusyon sang gobyerno man. 200 pesos ano mo naman? Isak bulan? Amo na yang ibulig sang gobyerno. Sa imo hindi na joke, ha? Hindi na daw ka linabutaw ang klase sang although it's a financial help from the government, puti nga hindi mapatuman ang ginatawag nga pagdula na isang excise tax. Kaya yung mapiktuan sila yung programa, malang nga mga build. Ninagtaday mo pobra sang kuanda kung ano ipatindog tara. Nga hindi direkta makabenepisyo ang pumuluyo. Hindi lang nga ang asubong niya. Ang kinanglanon diri is mahagan-hagan ang impact mo sang saka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Karon diri kay sa build nga hindi niya direkta nga bulig sa aton nga mga pumuluyo. Tagaan mo 200 nyari lang inuunta manghatag kita 200 pesos kada pamilya kada bulan. Sus Mariosep. Ano mo bing 200 pesos na? It's a joke para sa akon. It's a big joke. Mga hatag kati maganaga naton ang pamangkot ang saka sa presyo sa produkto ni sa petrolyo nga nagaapekto man sa presyo sa iba naton nga mga balaklon. Tagaan mong isa ka pamilya 200 pesos, maka lulubantar man sang iya nga ginantos.
Hindi gid eh. Ha? Bisan din naton pag yun din hindi gid siya eh. Di ba la? So muna siya. Ang inaduso nga sa pagdula sa excise tax, wala, hindi na yun. Hindi mo sugot ang mga economic managers. May isla guro iya kay damos la pundo. May isla guro yan, di sila apektado, guro yan sa sakay sa presyo. Ha? Base mayo sila ang mga economic managers na iya way guro iya ga sakay sa jeep mo. Way ga sakay iya sa di pasahe. Kundi daw way sila guro ga bakal tinapa. Way sila ga bakal noodles. Hindi sila guro apektado eh. Kung nagmahal man ang ginabakal na nga bugas, may nagbakal sila iya. So, hindi in effect, hindi sila tanto kapiktado. May kwartas sila mo. How about ang mga pigado? Gaya mo lang 200 ang bulan. Hindi nga kaladlawan. Daw lango-lango kitas na. 200 pesos ang bulan. Nga hindi ma-sacrifice anay ang mga proyekto sa gobyerno which does not directly benefit sa aton nga mapumuluyo. Di ba? Ang isa pa, nga ginaduso nga solusyon or tikang is bisitahon, i-review ang oil deregulation law. Ining oil deregulation law, amo ni siya ang kasuguan nga gindula na ang poder, ang power sa gobyerno nga mag-regulate sa presyo sa produkto sa petrolyo. Sa una, ang ibang sinisinyo nga mga hubin-hubin paway na nikabot. Sa una, hindi ka pa gusto pasaka ang mga oil companies. Ang mga oil companies hindi ka pa gusto saka. Pero ang lagko nga mga kompanya sang langis nga nagabaligya ako naganegosyo sang petroleum products diri sa Pilipinas, Shell, Caltex, Petron. Muna siya ang dagko gid, no? 3 big players. Ang Shell, ang Caltex, hindi sila kapag gusto saka sa presyo. Nga man, ang Petron is being owned by the government, the Republic of the Philippines. Tag-iyas na, gobyerno. So kung hindi mo pasaka ang Petron, hindi niya kapag gusto pasaka ang Shell kag ang Caltex. Ha? So in effect, mga-regulate sa gobyerno ang presyo, hindi kanya pa gusto pasaka. Now, Petron, ano na tabo? Chimpo ni Presidente Fidel Ramos, ang Petron ginbaligya sa pribado nga kompanya. Ginbaligya ang Petron. Kag ginaprubahan ang oil deregulation law. But silingon, why na gina-regulate ang presyo sa produkto sa petrolyo? Ang pinakarason nila sa oil deregulation law para kuno nga mag-invite kita sa mga small players, ini mga magagmay balaya nga mga oil companies ka magsulod diri ka magnegosyo sa Pilipinas. Like amo nang kakatabo subong, di ba? Damo sang mga kwanda, damo sang mga gagmay nga oil players. Ning mga Phoenix, mga ano pa nada, Petrogas, mga damo sang mga small players. Kaya ang ilang nga ginatanaw, nga kung may small players nga magsulod, mas madamo ang mga negosyo sang langis, may kompetisyon sa presyohanay. Kaya kung may kompetisyon, ang kompetisyon panubo-nubo presyo para nga amo na ang kadtuan sang tao. Mabakal kung nubo presyo mo. So muna siya ang tuyo gid nga nag-invite sa mga small players sa oil industry para nga damo ang negosyo, makumpiti siya sa presyo, manubo ang presyo sa langis. But, it did not happen. Wala na natabo mga kaaksyon. Nga naman, magpasaka ay subong kundi wala na regulation. Magusto na sa pasaka. Magpasakay na sa presyo, dululungan na sa saka. But sila nga nag-aisa man sila saka. Wala man sa may kapanubo. Why man sang may saka nga gamay lang saka yaway. Dululungan sila tanan saka, pareho sila tanan daw may kartel bla. Daw may kartel. Nga kung magpasaka ganis ang presyo, pareho sila tanan pasaka. Ga diferensya lang sa oras ang implementasyon, iban alas 6 ang aga. Iban niya nga daw gusto pagin makadamo ganan siya, tag alas 12 lang sang gabi pasaka na, pag alas 12 uno saka. Iban alas 6, may ara man nga Las 4 sa hapon silang pasaka.
Oras na yung nagdiferensya sang pinasakaay nila, pero ang kamaturan, palariho tanan na ilang pagpasaka sa presyo. So, na-defeat ang purpose sang oil deregulation law. Nga kung tani, kung mayara kompetisyon, makumpit sila pati sa presyohanay. Para, nga ti, kung damo ka mga kumpit, kundi panubo-nubo ang presyo. But, wala ina natabo, mga kaaksyon. So, why plus? So, amo nang isa nga dapat i-bisitahon liwat ining oil deregulation law. I-review liwat ang oil deregulation law. Ti kalabanan kadalagan sa mga kandidato, amo gahambal man, nga this law should be reviewed again. This law should be reviewed. Hindi na guro again kay ma-redundant na siya. So this law should be reviewed. Irepasuhon ang ining kasuguan. Munang isa. Ang isa pa sa ginatanaw nga solusyon para nga mapaganagan ng impact sa isang pagsaka sa presyo ng isang langis, iniblang Oil Price Stabilization Fund. Sa una, may ara kita OPSF, Oil Price Stabilization Fund. Ano ni siya nga pundo? Pundo ni siya. Nga kung may pagsaka, may changes sa world market nga presyo, kag maapekto diri sa Pilipinas, ang epekto niya, mapasaka ka presyo sang produkto sa petrolyo. Ang gobyerno, ginagamit ang OPSF, o kung Oil Price Stabilization Fund, ginagamit niya ni para i-subsidize ang aton mga oil companies. In effect, ang resulta, kung nagbahalang ila pagbakal sa world market, i-subsidize, may subsidy ang gobyerno, paagi sa Oil Price Stabilization Fund, hindi sila kapasaka. Dako. Kung may pagsaka, ginman sinintimos. Kay gin-subsidize sila mo. Ang presyo nga bakal nila itong nagmahal abis sa world market, i-subsidize ang gobyerno. So, tungkol may subsidy ka, hindi ka magpasaka, dako. Gamay lang ang pasaka nila kung may ara yung pagsaka. Sa una, dumduman ko, magpasaka pesos sa una, salala na yung, dako na yung issue mo. Magsaka pesos, salape, dako na yung issue mo. Ang sinakaay sa una, 10 centimos, 5 centimos, amula na, may OPSF mo nga naga-subsidize sa aton nga mga oil companies. In effect, hindi sila kapasaka dako. Now, these are some of the possible solutions kung tani, nga ginatanyag, nga gina-recommend, gina-recommend sa aton nga mga pila ka mga naka-intindi obi sa sining sakay sa presyo sang langis. Kagang inventory pag ginoo, dapat mayara nga regular or periodic inventory sa stock sang sang produkto, sang petrolyo sa mga oil companies. Abi ninyo, abi subong masaka, Martes, abi masaka ang presyo sang langis. Ay, ang mga, pareho na sining 12 pesos nga saka, dumduman ninyo ang kuan. Dumduman ninyo ang natabo. Diri sa Bacolod, we're talking about diri sa Bacolod. Kundi, gin-report nga masaka, Martes, ang presyo sang diesel sobra mga 13 pesos, ang gasolina mga 7 pesos, sabi? Uy, Martes, Marso 14 na. Masaka, Marso 15, masaka mo na be, kadako. Uy, Marso 14 pa lang yan, taga alas 3 ng hapon, sirado na sila ya. Ang mga gasolinahan, sirado na sila ya. Why na kuno sila stocks? Tisugiran mo kami yaway ka stocks? Ha? Why na sila stocks ya? Ang simple nga sugilan nun gina-reserve mong stocks mo para sa saka sa presyo. Tanawa bala kung ano kadako ang ganansya. Ha? Nagtawa bala kung dako ang ganansya nila. Ang stocks ang bakal nila, i-reserve nila para dasong adlaw. Pag saka, amo nang ilabligya. Tigin bakal mo sa mula nga presyo, ang saka perte. Tiyamak mo alas 3 pa lang, sirado na yung mga gasoline stations. Ang iba nga damo ang gasoline stations. May ara yung damo man gabre. Pero nakita ko, March 14 pa lang, March 15 masakam, March 14 pa lang yan, gin-implement na yan nila. Ang saka sa presyo. Abe,
Munang isa nga aton nga mga kaksyon, mga negosyante, ga pamintahan man mo sa nga kung ano ang lakat sa negosyo, mamintahan man sila. Imbis kung tani, kung tani, kung nami man tani nga kung mga ganegosyo ka, medyo may ara ka man bala nga natawag nato, medyo konsensya man bala. Kaya ting mapektuhan, sino yung mga pigado mo? Now, ikaw yung negosyo ka, kung pamintahaan mo pa ini, pareho nga masira kay imo ya, alas 3 pa lang sa hapon, kaya ang imo stock sinapreparar mo for the next day, pamintahan na ya. Di ba? Pamintahan na ya. So, tani bala nang medyo may konsensya man kita bala, nga dapat batyagon taman ang ginabatsyag sa mga pigado. Di kamuya, mga higanti na kamuya nga mga kompanya mo. Ito din pigado ya, ahay. Mapiktuhan iya, wag itaya sang konsensya nga bisan paano we can be of help sa ila. Gibla? Pamintahaan tagidya. Ang aton nga mga tiari karon ng tabo. Karon kay manubo naman 12 pesos. Te, tanawon tabi kung masira ka mo. Tanawon tabi kung masira ka mo alas 3 ng hapon. Kay manubo siya. Gibla? Manubo siya sa Martes. Pabalon ta ka mo daan, kung balon na ako muna. Tanawon tabi kung alas 3 ng hapon, masira ka mo. Ato yung masaka sa 13 pesos, sira sila yung alas 3 ng hapon. So muna nga dapat may regular nga inventory man sa aton sini nga mga stocks, no? Ng supplies sa aton nga mga oil companies. May regular inventory. Nga bang sinakaay ganis ang presyo, ang imo produkto yung bakal mo sa barato nga presyo, hindi mo yan pag-iupod sa pasaka. No, tsakto man. Nga kung magpasaka, may schedule, may pasaka sa presyo, sa produkto, sa petrolyo, ato yung nabakal mo na ya, nga barato, hindi mo yan pagbaligya sa bago nga sinakaay sa presyo. Hindi na yan dapat mo na gani nga amo na sa ang pinaka-purpose nga may ara dapat periodic inventory sang supply sang kada oil companies. Importante na siya, no? So muna nga ini nga mga measures tani amo ni ang mga rekomendasyon sang madamo naton nga mga naka-intindi abe. Or less mga apat ni sa katika kakuan bagay, apat ni sa kabutang pwede mahimo kung tani para mahagan-hagan ang impact. Apat out just ning apat ining pag-review sang oil deregulation law, ang pagdula sang excise tax, ang regular inventory, kag ang ining pagbalik sang OPSF abe. Why na bisan isa nga himo ang gobyerno why isang bisan isa nga ginaprobahan ng gobyerno? Ang ilaya ay naprobahan nila mga tag sila 200 pesos kada pamilya sa kada bulan. Sa sulod sa isa ka tuig, amo na ilaya. Para sa akon a big joke ina 200 pesos ano mo naman? Ang 200 pesos baklan mo na isa ka kilo nga bugas. 50. Baklan mo isa ka kilo ng isda, hindi kay goy. Man ang kilo sa isda, kadlagan man taga pinakanubo, 180 mo. Hindi ka lambot sa kilo Ang bakal mong isda, tisa mo na kaklanan. Isa na nakakaklanan, kulang kanina sa pamilya nga may 5 ka pamilya, ka membro. Kulang kanina, sa isa lang kakalanan. Isa lang ka meal. O sa isa ka meal Santa, 5 ka mo sa isa ka pamilya. Gamay na nga estimate. 5 ka mo. 200. O bakal ka 50 pesos nga isa ka kilo ka bugas. Kag baklan mo isda ka 150, ayo pa na. Kay tag 180 pinakanubo mo. Mga pigaw na klase nga isda 150 ang bakal mo sa kilo. Kulang ganina sa isa lang ka kalanaan. Amo na iya ang ibulig sa gobyerno. Amo na nakita nila nga solusyon. Amo na nakita nila para kuno mapanganagan ang impact sang saka sa langis. Hindi malam. Nya kay hindi ta pagkuhaon ang tax kay ma-build kita. Build ka mo dayang tao yo. Nga supay na.
build na kamo gyapon. Sa muna sa nga amo na nga ari pagitsakto niyang kay kay kuno kay region nga kuno. Tapos makuha ka 200, malinya ka pa na. Linyahan mo pa na pila ka oras para makuha mong 200 mo. Sus Joseph. Ginduga nga naton ang pinitinsya sa atong pungluyo. Manin ang 200 na magtanggaganay na. Hindi man na pagdulong balay mo. Palinyahon ka man atong nila. Linya ka mo. Tilinya ka dapat ko kuang guro 2-3 ka oras. Kaya makuha mong 200 mo. Ay, igo mo makuha ang 200 mo. Gusto mo lang bakal pamahaw kay ginsup ay katuya sa ngalinya. Pagpuli mo sa inyo balay. Nya tayo ba, tiya may nakakuha ito 200, baka ito ni bugas ka sudan tao, nya ti bugas lang guro ni, kaya gin pamahaw ko man to. Linyahan mo pa ng 200. Tiyabi na nung sahi sang ko naman, nung klase naman, sang solusyon man. Tapos ang balon mo ng tao, yang lang butuhon to siya mo niyo, ka nagkabaton ka mo 200. Ha? Yang lang nangahat kandidato sa administrasyon, butuhon ta kay kapanghatag kami tag 200 kada bulan. Kundi na maalam abi iyang solusyon ina. Nga sa takong pagtanaw, it's a big joke. Nga hindi gid makabulig sa aton nga mga pumuluyo. Abi tangita man ta dati maalam-alam ta nga mga kuano. Hindi man ko siling nga daw maalam gid. Pero daw hindi na giniya, why daw ginagamit ang ulos ni isang 200 pesos ni subsidy or financial assistance tawag natong kada bulan. Sino utok ni paminsar niya man? Ang ginapangayo dire, nga buhina, dulaon talaga ng excise tax, isacrifice naton ang pila ka mga proyekto iya sa gobyerno, total, anom ka tuig nga build na daw, sa 180 ka proyekto daw 12 man lang kuno ang nahimo ni. Way manggani sa anom ka tuig. Nga gawon mo pa iya sa sining nabilin nga pilak bulan. Ining build ni. Daw 180 kuno niya gin kuano? Agin programa. 12 lang ang na-implementar. Ti kundi palpak. Ti nga gawon mo pa sa nabilin na lang pilak bulan, no? Antes magpanaog ang sining administrasyon, nga gawon po yung build na. Tao yung naghahangla na. Yung nagutom na. Tungod sa kamahal sa presyo sa mabalaklon. Pag-upat ang ganang pandemic, birahon mo ya. Amak mo amat-amat na kita recover tungod sa pandemic. Birahon mo ya sang sakaay sa presyo sang langis. Kaluluoy ang Pilipino. No? Las 11:39, balik kita dugay-dugay sa aton pagpangalaga diri sa Vice Gov in Action pagkatapos lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pisyara tayo! Pisyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon! Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang Kita mga ka-aksyon diri sa Vice Gov in Action sa ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang inyo diri alagad, kang mapalagad na kita sa inyo hasta matapos ang eleksyon, action boy duran, no? Aming kaupod ninyo meantime nga si Vice Governor Ferrer masako, no? Iti managsugod na ang campaign period para sa local elections, no? So medyo masako-sako ato amigo. Kuan lang tanay, medyo talos lang kita anay siya temporaryo, no? Dira kay Barky Tribe, ang agad ra sa imo kay Berot Lo. Good morning kuno kay Vice Gov Ferrer, Man Ambahan.
Good morning man sa imo. Ginatamyan niyo naman family Ambahan, family Tabaw Suarez, family Gran sa Hacienda Sutay, kag sa Barangay Pandan, Pontevedra. Okay. Ray Flores Baryoga, good morning man. Sa Pandanon DSB. Hil Javier, monitor lang sa Purok Menuswagon Street, Barangay Bata. Ari ka naglihil, kapuli ka na ha. Sige, welcome back. Happy birthday ko no kay Jack Mati. Ay, migo ko na. Jack Mati, happy birthday sa imo. Kay Melchorita Ferrer, good morning man. Sa imo. Kay Dennis Richard Timor Roma. Oy, sa akong friend. Kay Beth De La Torre, good morning sa imo dira sa Ilog. Sa Ilog, sumungin na. Mayang aga. M. Saboso, morning man. Allen Louis Himoteya. Sa Kaliling, Kawayan. Ara ko nagapon blas Kaliling. Nangapi. Nagapit lang ko nakadali. Nangapi. Actually, kadto ko na sa parente ko sa ila ni Helen Nerves dira. Etsa Emilia dira. Nagapit ko da. Tapos nangapi ko da sa Lunhan, no? Sa pamilya Gidlayan ko no, Arinday, kag Villanueva, mga monitor, morning. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kay Steve Dueñas Bering, morning. Sa kay Kagawad Melchor Baroka King Rombines, sa Barangay 1 sa Hinubaan. No? Kagawad, salamat gid ha. Nagkadtog ni si Kagawad sa akon when I was there sa Hinubaan. So salamat din Kagawad ha. It's nice to meet you kag sa imong anak. First time to kita na salamat gid no for visiting me dira sa samtang ara ko sa Hinubaan, no. Kag sa kay Mayor Ernesto Estrao, kay classmate ko, salamat man for the accommodation kag sa time ginatag man ni Mayor when we were there with the Parole and Probation Office ng VPA. Ang Volunteer Probation Assistant sang Parole and Probation Office number 1. Sang pasalamat din si imo Mayor Ernesto Estrao. Thank you gid, no? Sa kay Jojo Ignacio sa Purok Roadside, Barangay Lagasan. Oy. Good morning dira sa imo, no? Kay Dennis Nuestro, may agaman. Jill Christ Torrecampo, good morning and thank you. Kag sa tanana nga nag-monitor di sa Vice Gov in action. Basi matingala kamo si Vice Gov Ferrer. Hindi nato ni mangin kaupod sa stagid matapos ang eleksyon kay tungod sang mga prohibitions abe, no. Igang ginapatuman, especially kung ikaw isa ka kandidato. So comes March 25, si Vice Gov will now be an official candidate for Vice Governor diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag ti kung kandidato ka na, para fair sa tanan, hindi ka na pwede nga makahandle sa mga program sa radio, no? So temporaryo kita nga magatalos kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, okay? So isa lang sa mga bagay pagid, no? Ako nga gusto ipadangat sa atong pumuluyo. And this is also, I think, the sentiment of Vice Governor Jeffrey Ferrer. Iniblang kampanyahanay naton. Subong ni sako nakadto diri abot diri ang mga presidential contenders naton. Nag-abot diri si Bongbong Marcos, nag-sunod si Leni Robredo, Isko Moreno, nag-abot man. I don't know sa iban, kantay Ping Lacson kung saan mababisita diri. Leo de Guzman, sino pang iban nga kadagang kandidato na. May mga attorney munting mayor, may takabalo daw ko tanda sa iba, no? Pero di amo ning lima nga daw permi ko makita kag mabasahan sa balita. Dumdum ka mo sa pagkadto ni Bongbong Marcos, BBM pag caravan, may nagtrending to sa social media. Tublang daw ginhaboy siya or tabo naman daw na ginhaboy siya sang ng posters sang isa ka kandidato abi do supporters ni Vice President Leni Robredo. Nga daw nakita to sa Facebook, sa social media. Nga daw nagtapek dito sa guya ni BBM ang mga posters to daw ginhaboy bla siya.
So, medyo nag-react ang iban nga kampo, especially supporters si BBM. Sang nag-abot naman di si Vice President Leni Robredo to campaign, may nag-post na niya sa social media, di ba? Nung duman ninyo. May nag-post nga daw, may kwan bala daw, threat bala nga, basyahan aksido. Di amo ni ang hindi gusto ni Vice Governor ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Akig si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Sa sining mga hitabo, like for instance, sining mga threat, basyahan aksido si Leni. Ni Vice Governor Ferrer, ako yung kontra nyo, kung imuon nyo na. Although nga si Vice Gov is a known supporter ni BBM, sanggin threat si Leni Vice Gov niya, hindi na pwede. Ako yung kontra nyo, kung imuon na. Let us just be professional. Let us respect each other. Kung sino ang aton kandidato, kampanya lang taya. Kampanya ko di. Kampanya man kamuda. Way lang taya sang pinahugay. Way sang mga buhat nga hindi amo. Kay ako ya ang inyo nga kontra. No? But silingon, ang kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, sa sining kampanya bala mga kaaksyon, ang iyaling ni Vice Gov Ferrer nga respetuhay lang ta sa aton nga mga choices, no? Amo man ang akon man. Kung sino ang imo daya nga ginasuportahan, respetuha ang ginasuportahan sang iban. Kung daw maano ka gidaya sa imo nga kandidato, kampanya ka lang daya para sa kandidato mo. Akong ganin din ako ganin na namian nga we will go into that point nga ginatira tayo ang piyak nga kandidato, ikampanya lang baligya lang kandidato mo, di ba? Baligya lang kandidato mo. Ang malain pa sinada kong kisa, na notisyahan ko, nga ang supporter sa kamuni nga grupo, sa kamuni nga kandidato, hindi ka ni kandidatong ginatira nila ya. Ang supporter sa sini nga kandidato, ang ginatira nila ya, supporter sang piyak nga kandidato. Tinano na yung klase sang pamulitika man. Abi, siya yung support sa amuni nga certain presidential candidate. Ang tirahon niya, hindi ang kontra nga nagadalagan, presidente. Ang iya ginatira ya, ang tao nga nagasuporta sa sini nga kandidatos piyak. Di, para sa akon, hindi namin. Because, kada isa sa aton, may diretso kita sa magpili sa aton niya gusto nga kandidato. Hindi niya sa pwede nga kung tungod nga dito sa sapiyak ya, tawgon mo siya nga mango. Tawgon mo siya nga, amo na bala, ang pinaka-term lang isa, mango, bubo ka. Hindi niya pwede. Because, dapat, if you want respect, you should exhibit the same manner. Nga may respeto ka man. Ha? Respetuhay lang bala sa choices ang isa kag isa. Di ba? Bisan hindi ka nakauyon sa kandidato ya, hindi siya pagtiraha nga supporter o bisan ang kandidato mismo. Iyan na yung choice. May freedom na siya nga magpili sa iya kandidato. Kaya at the end of the day, kung sino man magdaog-da, aton man tanan presidente. Kung sino ang magdaog nga presidente, aton man tanan presidente. Hindi man na pwede nga ilalan to presidente na. Ang magdaog, at the end of the day, siya managapon presidente naton nga mga Pinoy. Because at the end of the day, puro man lang ta Pilipino, puro man lang ta Pinoy. Hindi nga magsinakitay kita buot. Nga man. Ang mga nakaladlawan ng isa mga black action. Okay? Ang kaladlawan da is, ang kandidato kadalagan, may madaog na sila ya. Di ba? May madaog na sila. Pero ang tawa niya bala, tapos na yun ang magdaog na may magdaog silang perde. Ang iban, perde. Kaya sa eleksyon, may madaog mo, perde ka na yan mo. Uy, kasi napakay mo na sila yan. Magkakuanay na sila, dinunganay na sila sa isa kapag tililipon o isa ka event. Mayuhay mo na sila. Patihan ako bala. Mayuhay mo na sila gapon. Kung hindi sila mayuhay, malikaway mo na sila ya. Malikaw mo lang sa isa kag isa, malikaw mo lang sa isa kag isa, pero iwan na sila away, ha? Tapos na to yung eleksyon mo. Amo na sila ang mga kandidato, tapos na to yung eleksyon, di na sila mag-away. Mas sinapakanay man sila, iban nga sila malawg-lawgay pa. Pero kung kabuya nga supporters,
Insultuhon mo piyak to nga supporter, tapos eleksyon, hindi ka mo maguliay nga duwa. Hindi ka mo miguhay. Kaya nga, ginsakit mo na siya sa blatsagon mo. Gininsultuhan mo na siya, gintawag mo na siya nga mango, gintawag mo na siya nga traidor, gintawag mo na siya nga lutang, o ano nga mga terminologies pa natin ginagamit. Inaya, hindi na mapanas. Ha? Kung sa eleksyon pa bla, daw indelible ink. hindi mapanas, kundi mo pagkuskuson. Pila dugay pa yan kay madula ang ink da. Amo man na, ang inyong relasyon, personal nga relasyon ninyo, tungod sang malain nga mga tinaga, gagawa sa imo ba, nga tira sa iya, siguraduhon ta kaya, kung magbalik man ang inyong mayo pagtamdanay, it would take a very long time nga magbalik ang inyong pagtamdanay nga mayo. Maguba na iya ang inyong personal nga relasyon. Especially yung gisa nga especially yung gisa nga miguhay man lang kamo, kumo nga natabuan nga lain kandidato, lain man kandidato mo, siya yang tirahon mo. Yang migo ko na, okay mo na tanig, kamango na siya yang pili kandidato. Kay mayo kasi na, iya naging pili. Don't call him mango. Iya naging pili, iya hindi diretso. Muna siya nga akong nga punto da nga kung may kandidato kang suportahan, kampanya lang daw sa kandidato mo, padag-a ang kandidato mo, ibaligya ang kandidato mo, hindi pag-upa relasyon mo sa supporter to sa piyang kandidato. Bisan din sa lokal na to ng eleksyon. Ha? Pero sa akon, ang ako niya bing kandidato, muni akong nasuportahan, ti ano kuya, tungod nga dra ko dito ka sa piyak, tirahon mo kuya. Amo na yang akong gusto. Ha? Hindi man kinanglan maglalisay kita, hindi taman kapaglalison. Imo na ya pili mo. Ha? So ibaligya ko na yung kandidato ko, base pa lang magbakal ka. Hindi ko yung pagtirahon ikaw, personal. At in same manner, nga hindi mo man ko pagtirahon personal because at the end of the day, hindi makitang kandidato nga kita yung gaway. Hindi makitang kandidato nga kita yung gaway. Ang kandidato ay ganigaway, pero kita yung mas supporters, kita yung ginagaway. Nga hindi mayo. Di ba? So muna mga kaksyon sa sining eleksyon, tinguhan naton nga hindi naton maguba ang aton relasyon sa aton nga pareho. Let us not allow this election to destroy our friendships, to destroy our good relationships with others. Hindi ta po isa lang yung eleksyon, pero kung maguba relasyon nyo, lawig na ya, which is not hindi nami, no? Suliton ko lang sa tanan kita, mga botante, tanan kita madamo sa aton may ginasuportahan. Let us respect the choice of others. Kung sino man na ilagin pili, so ilagin suportahan, let us respect their choice. Okay? At the end of the day, kita malang gyapon dang ginunupod. Kag at the end of the day, hindi man kitang kandidato nga kita ihalay linaway, no? Jun Salazar, good morning sa imo. Sige. Ara ko da actually gapon Ara lang ko sa dalan. Adala ko sa dalan ga nagpangapin di sa beach. Ay gadalan lang. No? Anyway, so mapabalot akong makagid. Mga kaksyon, salamat sa iyo po sa aton diri sa Vice Gov in Action. Sa ngalan niya Vice Governor Jeffrey Ferrer, kay Board Member Andrew Montelibano, nga aton regular din nga mga kaupod sa Vice Gov in Action, ang inyo din temporaryong alagad, Aksyon Boy Duran, mga kaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!